Exist to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line! Action Firing Line! Mayong gabi naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan na aksyon na firing line karon nga adlaw. Karon nga gabi Miyerkules na kita, Hunyo 1, tuig 2022. Action Firing Line! Sa ngalan ni Aksyon Marlon Hinobia, ako naman Aksyon Artay Hupon, liwat kita nga magapangalagad sa inyo tubtob sa takna nga alas 9 karon nga gabi, maulanon kaina sa hapon ng aton sining sitwasyon diri sa Metro Bacolod. Action Firing Line! May pagtupa sang ulan, gulpiada lang nagdamol ang pagtupa sang ulan. In fact, may pilag malugar nga masami gani basta may pagdamol sang ulan, nagataas ang tubig baha, ti as usual, naging perennial problem na ina sa pilang kamalugar diri sa Metro Bacolod. Pero paglawig sa pagtupa sa ulan, at least mga isang ka oras gid lamang, kag liwat na naman nga nag-subside ang tubig, kag naghulaw ang ulan. Action Firing Line! Aksyon Artay Hupon checking in sa nasiling ko na diri sa Wednesday presentation sang inyo palatuntunan aksyon na firing line. Pero antes ang tanan nga mapambukas naton nga mabalita kag informasyon. Karon nga gabi, unawta na pagchekyar sa lakat sang panahon. DYEZ, Action Radio sa Bacolod. Weather Update! Let's have aksyon gani Republika gikan sa PDMPD. Aksyon gan may gabi please kamin. Mayong gabi action art no sa aton mga listeners mayong gabi. Ari lakat sa aton chimpo sini nga gabi. Miyerkules kita karon pitsa 1 sang Hunyo. Ang tupa sang ulan ti normal na siya kay may low pressure area dason taas ang atmospheric pressure naton sa aga paangon niya ang temperatura o kon naton palibot kag pagkahapon amon ni ang batasan niya pila na kadlaw o kon pila na kasimana ulanon niya. So daw siling naton katingalahan do hindi man katingalahan. Hindi Ari, hindi nakatingalahan kapin pagid sa pagbag-o subong sang inang ginatawag nga climate change. Daw ay nagid man na mag-ong tawo. Amo gani, Sang Semana Santa gani kita mo to yung perti ang tupa sang ulan may bagyo pa. Na Ari si low pressure area medyo layo-layo naman siya sa aton. Nagaantad na ini siya 245 kilometros ang kalayuan niya sa nakatungdan namin nakatungdan. West-northwest sa Calapan City, Oriental Mindoro na siya. Ang nahamtang niya 14.3 degrees north kag 119.1 degrees east. Layo-layo na siya sa aton. So ang epekto niya sini sa Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Oriental Mindoro kag Occidental Mindoro, Northern Palawan. Idulot yan yung magalumon nga kalangitan may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-ub halin sa LPA o kung low pressure area. okay. Diri sa aton Western Visayas, Negros Occidental kag sa iban nga bahin sang aton kapungsuran generally fair weather kita. May pag-uum-guum lang ang kahawaan basta sa magalumon ang kalangitan. Ining naligwin nga mga pag-ulan o kung pagpanag-uub masami na siya sa hapon niya ipatupa. Okay, halin iniya sa localized thunderstorms. Kag Visayas kag Mindanao sa aton wind kag coastal water condition. Lakip na kita diri sa western seaboard sa Kabisayan nagapabilin nga ari kita sa mahinay. Hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin magahalin na bagat na nasidlangan. Bakadto na bagat na o kon southeast to south aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kalmado nga aton baybayon. Wala gil warning advisory nagapabilin lang sa gihapon
ari sa Makanay hasta sa Kasarangan lamang ang pagduludap siya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May normal ini siya nga wave height 0.6 hasta sa 2.1 metros ang aton nga astronomical tide. Kag Diyos ala na dula aksyon at ang kwanaw. Ang aton nga ano? High tide, low tide, no? Sunrise, sunset. Pero Okay ang na ating lang na. temperatura, Mhm. ari siya nagahamboy sa 26 hasta 32 degrees Celsius, no? Way above normal kita sa dalis minimum, kag way above normal naman kita sa the maximum nga 30 o kung 31. So 32. Medyo mapaang-paang ang aton palibot. Okay. So ipadason ta si Bulkan Kanlaon. Ari si Bulkan Kanlaon. Parameter siya tayog ni siya pulo kapag tayog siya palibot, no? Mhm. Sa 24-hour observation naton. 151 toneladas ang asupre o kon pluk sang sulfur dioxide sa takos ng aton volcanologist. Kag ang plume niya, ang iya katahom da o kon guab. Obscured na tabunan isang panganod. Kag ang ground deformation niya slightly inflated. Gamay nga pagubag siya nga baga. Okay. Nagpabilin sa gihapon sa alert level 1 ara gihapon ang risgo. Ang pabiso sa aton nga paso Park Superintendent sa aton MKNP, Mount Kanlaon Natural Park. Kag together sa aton DOEC Works in collaboration sa aton nagapaabiso sa aton general public sa stakeholders kag drinkers nga ang 4 kilometer permanent danger zone. Hindi pa sa gihapon mapasudlan kung mapasakaan dito sa Babaw. So manang paabiso nila sa aton general public, no. Okay. Kag sa earthquake information, way kita di may nakita in 24-hour observation man. Mayo gani na nag-ahay kay mo nga. Ang namin nga balita diya gani kay wala. Magani nga thank you Lord for Thank you, sparing thank you. us, our safety. Na muna. So amnay aton monitoring alert and warning system sa lakat sa aton chimpo kay Bulkan Kanlaon kag earthquake information. Aha. At least ang LPA ni ultimately layo na siya. magwa na malang niya, no? Ma-dissipate ni siya according sa forecast ng Pag-asa, ma-dissipate ni siya pagkalampuas niya na di sa Palawan, Northern Palawan, no? Daw Okay. ang forecast nila. Aha. At least, basta nga ito lang tandaan because of the localized thunderstorm, ang posibilidad nga bangod porti kapaang kung agasta sa udto pagkahapon, kagabi may pagtupa gid siyang ulan. Amo gina siya. Indikasyon signos ang tigululan na manugabot. Gani man. Sige, salamat gid Aksyon Sige, Gan. Action Hat. Welcome ngayong gabi. Mayong gabi. Action firing line. Aksyon gani Republika gikan sa Provincial Disaster Management Program Division sa pinaka-latest nga weather advisory. Action firing line. Abi mo basta mo tong tagiti kay nasang init halin mga alas 10 ang aga tubtob mga alas 2 ang hapon. Bisan alas 3 kani kay napurti kapaang. Actually pagka-ugdaw sa pagtupa sang ulan, mabatyagan mo gyapon ang humidity, no, ang kapaang sang temperatura. Now, sa aton sini nga magka-aksyon ng aton gyapon nga pagpanugyan halong gid sa mga biyahero nagabiyahe gyapon, ang iban pabalik diri sa Metro Bacolod, ang iban pauli out of town. Kung may kaugalingon nga salakyan, hinay lang. Action firing Ay line. kadelikado madanlog ang dalanon sa mga lugar nga mayaras ang pagtupa sang ulan. No, ang importante kung bisan hinay ang dalagan mo, magabihan ka sa imo sining point of destination, sa imo kaladtuan, importante makaabot ka. No? Bisan malawig nga travel, ang unahon tagid ang safety. Action firing line. Sa mga kaaksyon naton nga nagamonitor na karon nga gabi via Facebook Live kag sumong man sa YouTube. Pwede na kamo makapadala sa inyong mga mensahe pero mas nami pagid kung inyo malike kag ma-share ang tanan naton nga program diri sa Aksyon Radio Bacolod. Action firing Ako line. ang pinaka-the-best ko naton makitaan kag bilang consolation namon nga nagaprograma kag nagapangalagad di sa inyo kung makita ta
nga yara ka mo nag-share kag nag-like sang tanan nga mga program sa Action Radio Bacolod that includes sa mga matahom nga mga drama. Action firing line. Anong pilag ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga gabi, pero ang latest update kag ang information didto sa nasyonal ho, baw laban-laban gid nga mga magapungko bilang next nga Senate President diri sa pungsod Pilipinas daw si Juan Gid, Senator Juan Miguel Migs Zubiri. Ti ang Iloy, pag-intindi ko daw Iloy ni ang taga diri sa aton Kabankalan, Ilonggo, kabalogi na gani, as a matter of fact, puerti ka fluent, pagambal mo, Ilonggo si Senator Juan Miguel Migs Zubiri. Pero ang panawag sa iya sa Mailonggo, sa mga close sa iya ti si Migs Zubiri. Now, ang balita mo ni, sa primero, ang ginalantaw nga mangin malapit ng enkwentro ang sa Senate presidency ni Senator Migs Zubiri, amo si Senator Cynthia Villar. Tikita mo naman kung anong si Cynthia Villar, si Senator Cynthia Villar, asawa ti ayon sang former senator and also former Senate President nga si Manny Villar. Action firing line. Pero nakibot kita sang latest development since ngang ila sini nga grupo daw kag si Villar kag Zubiri actually daw lang taon na ton isama lang sila ka kwani barahubay blakon sa lubi pa. Tiamo ning reason nagpaiway si Senator Cynthia Villar. Siling niya do hindi, ako interesado diri na kuya, mas gusto ko nga tutukan ang komitiba nga akon pagauyatan. Action Ang firing line. Committee on Agriculture and Environment. Galing ba mo man si Senator Villar? Kadamo man sa mga naga-komentaryo against sa iya kay Committee on Environment siya, Committee on Agriculture siya, pero daw sila man gani ka pamakal kang nag-develop sa mga agricultural land. Action firing line. Gina-convert bala no, into subdivision and all. Galing tinaligad tong sabat ni Senator Cynthia Villar nga ako lang yang inyo ginambalan, nga ako lang develop silang pamilya lang namon. Damo man da. Action firing line. Pero tikon hinaling amo giman ini ang trend kang matabo. At least ang mataas nga tagapamuno bilang Senate President masunod no amo si Migs Zubiri. At least may ara sang direkta nga connection kag at least hindi kita mapabayan diri nga mga Negrosanon, mga taga Bacolod kag taga Negros Occidental. Action firing line. Kabalo kitang nangin close sa halos tanan nga mga local officials diri sa Negros Occidental, si Senator Migs Zubiri, bisan Bacolod City, si Senator Migs Zubiri, mayong relasyon niya sa ka-incoming Mayor Albi Benitez. Mayo man relasyon niya sa kay outgoing Mayor Bing Lunadia. Ang relasyon niya with Gov Bong Lacson. Bisan sino pa dira, nangin maayo because ti Ilonggo siya mo. Kag bisan sa mga city and municipal mayors, may mga project ya nga ginahatag si Senator Migs Zubiri. Action firing line. Kaya mo nang balantayan ta at least Ilonggo ang mangin masunod nga Senate President sang pungsod Pilipinas. Hopefully hindi kita niya malimtan diri kag isa nga ginalantaw ko ang pagbulig niya trabaho ay kabay pa nga matalupangdan ka masugdan na liwat ang pagtalakay kag makapasar na gid sang kasuguan nga finally magaset o kon magabalay magabalik kang magabuhi sang Negros Island region. Action firing line. Ako ya personally ambot kung anong inyo paglantaw, pero kung ako pamangkuton nyo, I go with the Region 18. Ang isang una nga Region 18, tubladong duman nyo, kung ako ya pamangkuton, mas pabor ako sadto sa ginatawag nga Negros Island Region. Ang isa ka isla sang Negros, Oriental and Occidental, isahon, agod nga mangin mapos, may mga regional offices within the island.
Tining kakita, imo ya jutay lang yung pagdako sa balod. May ara ka concern, may follow up ka dito sa regional office, especially kung magbalik na kita sa new normal nga may face-to-face kang requirements, why na sang online processing sa mga dokumento, kundi at least, bisan niya nagainulan, o bisan lagko balod, di kunari ka lang within the Gross Island region, kundi mahapos lang, makatravel ka by land, magluwas kung nag-alawas ang tubig sa Taytay. Action firing line. Kag at least may mga regional director nga malapit kita palapitan kag mahapos ang pag-contact sa ila, no? Kung inali mayara kita mga concern subong yabaw, basta hindi magsalabat ang regional offices, no? Dito iya sa regional office 6, budlayan ka, bisan sa COVID-19 to, can you imagine? Dito pa yung maakto, dito pa sila mabalay, ito sila sungkunano nga mga guluyag nila ipatuman, no? Ti amo na nga nagaka-delay man bisan ang transmittal o kung pagpadala sang mga datos or data ti naapektuhan man. Action firing line. Pero ti lantawon ta ini noing kaso makapungko hopefully si Senator Mig Subiri kabay pa hindi pagkalimtan ang mga Ilonggo. Hindi lang diri sa aton pati na ang mga taga Iloilo province dira at least may makabenepisyo. Pero kaina, ay si Senator Franklin Drilon may pictos pa iya. No? Siling ako proud ako nga magatapos sa akong pagserbisyo bilang senador sa Pungsod, Pilipinas, nga wala ako sa himata nga nagpangalagad o kung nag-run for public office siniga election. Ay, Bertie, sino ginapabati-batian niya man? Action firing line. Bagay ang komposisyon nga daan sa Senado ta subong may Mag-Iloy, no? Mag-Iloy, Senador Cynthia Villar, Mark Villar, 3 points. Ari Pagid, Jinggoy Estrada, GV Ercito, half brother. Di bagutod. Sino pa? Mga Cayetano, Peter Cayetano, kagang yautod nga Cayetano. O magutod, damo kita ya. No? Nga mga opisyal dra sa Senado nga magkapamilya. Action firing line. Magkapamilya na, kapuso pa. Ang ending, di may aksyon. Action firing line. Kay dapat may aksyon ka mo nga himuon da, no? Kay kumo nga nagtingob, kag ang gwa ninyo, nga pertig kamo yung kapalangga sang tawo, kay kamo lang nanalo sa kapilido da. Singgalan ka gani nga kung nakapilido mo iabi, halimbawa tay hupon, ang apelido mo halimbawa, mayo pa ning Binares, kay may mayor diya sing una nga Binares. Pero ang tayupon ni, kag matyagan ko, ang apelido tanga duwa, Action Oliver nga pason, do hindi gidaya ka, din mga jesman, way gani ka daog si Gadon nga nagapanamuyayaw na to. Action firing line. Grabe, no? Ti amo na iyay, amo nang dynamics ng politika. Once ka sikat ka, once ka damo ka endorser, once ka damo ka sang mga influencer nga nagabulig sa imo, ambot kung libre na kung mag-influence sila sa social media, matiyag kung may bayad na mo. Oh, tinaw ka pero kung ultimo ka lang, bisan ano mga presentar mo sa imo programa, balda ka. Action firing line. Pero hindi natin ma-preempt kung basi mag-perform pa man lang sila. Kaya mo nang gusto sang minilyon nga mapumuluyo nga nagbutang sa ila sa pwesto, at least, makambal kita, finally, nami manigiling mga mag-utod amo ning reason nga hindi gid makaidog ang anti-dynasty bill, no, nga ginaduso nang kuan pa lang siya bill pagyapon nga tiway pa maktuhan, hindi gid makaidog why gid nila ginaprubahan. Kung ako manabing senador, ako manabing congressman, may mga utod kag mga bata ko, mayari din nga mga lugar lang ganis probinsya lang, no, mga mag-utod man ang mayor kag vice mayor, ang mga kabataan, board member, amula na, no? Amula na, bulos-bulos lang sila da. Action firing line. Amo lang ang anti-dynasty bill, hindi ginaya makahimo nga makahumran kung sa baseball pa, hindi gid siya makadangat sa ilinangan niya, no? Kay wala gid sa magasuporta kay kumo ang ila interes ang malapakan. Action firing line. Ano pagid ang mga update sa national? Unahon ko lang ni makadali very interesting nga aton topiko karon na gabi kay diri sa local yan no mayari nga good news nga gusto nato ni baluon karon dugay parti kuryente istoryahan ta ini karon.
Pero ang latest update amo ni si incoming President Bongbong Marcos may ara na sang ginasabit ang iya kampo paagi sa isa ka sikat lagting nga abogado nga si Attorney Estelito Mendoza. Purtino, malam ni Purtinia, lagting ni, kadahuni kag appearance niya, million of pesos ang imo balayran. Action firing line. Pag insindi ko gani, ining si Attorney Estelito Mendoza, daw siya pa ning ginakonsult sa iban nga mga justices mo. Napapangkutan sila attorney, mga professor pa nila mo. Way labot nga lagting siya iya, kamahal siya kung bayaran. Action firing line. Kwaon mong serbisyo ya at the tune of million of pesos. Now, anong balita? Tiyang kampo ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ginapanawagan sa Korte Suprema, nagayo sila nga tong tanan nga mga gin-file bala, ginpadangat sa Korte Suprema nga nagapanawagan sa pagkansilar sang iya sining pagpapili bilang Pangulo diri sa pungsod Pilipinas tiaktuhan na sang Supreme Court, no? Sunod diri sa kampo ni Marcos kundi ang ila ginasite dito ni Attorney Estelito Mendoza, dapat silang dismiss na ni, pangdulaon na ni because of lack of jurisdiction and complete lack of merit. Action firing line. Galing tama ka technical da and only lawyers on their legal views ang aton dapat nga mangin guest kang maka-explicar sini. But at the end of the day, 45 kapahina ang ginsubmit sang kampo ni Presidential o President-elect Bongbong Marcos paagi siya counsel nga si Attorney Estelito Mendoza. Tilang tawon ta niya kay siling ni Attorney Mendoza, siling niya tiho ang sovereign will nang naghambal. Ang pumuluyo nang naghambal kag 31 million sa mga Pinoy ang nagbutang kay Marcos sa iya sini nga pwesto. Action firing line. Tila dawon takon bala ina aktuhan sa gilayon sang Korte Suprema. Action firing line. Amo na so far sa nasyonal madalag ko mga balita nga balantayan on the lighter side ti ang sa Comelec niya ti given naman na no Comelec nga ang nag-aakto bilang chairman no do nag-say kwan na siya no do nagpaalam na siya kay daway gid gin-reject sang ang appointment sang Commission on Appointments daway maktuhan at mo gina kabalo ka naman may manugsulod man nga mag-ung administration kasi pamalang nasun makabalik ka man. Action firing line. Dari sa lokal anong pila ka madalag ko nga balita nga tuntutukan karon nga gabi. Namuno ko kay ina sa inyo ang parte sa kuryente nga isyo. Now, kaina sang aga actually kuan man siya gyapon related man siya. Ato balang order ya sang doli sa cure order sang doli sa Seneco management kaya dapat ipatuman ang ila ginagdaan nga CBA upod iya sa management kag sa union sang Seneco nga mo ining-cure. Ang collective bargaining agreement according sa Doli kinanglan ipatuman na ina. Action firing line. Related malagyapon sa isyu sang kuryente because ang nagaayo nga dapat mapatuman ina mga empleyado da sa Seneco. Pero ariho, ang isang kabalita today kay may ara na sang mando man, angot mangyapon, kuryente mangyapon ha, ang balita nga nagmando iya, hindi na niya kay sa Doli. Iya na ini sang ERC. Ano ang mando sang ERC? Ang mando sang ERC nga dapat i-refund, ibalik sang Seneco ang iya ang overcharge o kung sobra nga pagpanukot sa balayran sa mga konsumidor. Ti hindi lahog-lahog, ini siya at least according iya diri sa report nga ang
dapat i-refund sang Seneco, no? Yara nagahamboy sa 238 million pesos. Action firing line. I-check talang na karon kung ano ni ang batabo diri ha kay ti kabalo ka naman balayran sa kuryente. Basta gani magambal ka kuryente, balayran sa tubig, that is a basic necessity. Nga hindi ka gidi ka payway, nga masiling ka ti, hindi na lang ko magpatakod kuryente, bala na lang ka muda, makingking na lang ko. Ti kunari ka within the city or within the area of coverage ng Seneco, bisan sa putok-putukan bukid gani, no? At least nagatingwa nga magsanag man ang balay niya, nga bayara man sa nagasiga dira nga suga, nga masanag man bisan ginamos kag ugal ang sudan mo, mayara ka man sang nagasanag nga suga. Action firing line. Di bisan mahal kag hindi masarangan sang tao, mabayad na. O, aber. Gintry naton nga maistorya kag masugilanon kag kunta ni schedule for interview ang management sang Seneco ako regarding sa sining nga issue, pero buwas sa aga alas 9 sang aga magapatigayon sila kuno sang press conference. Action firing line. Aber lang tawon ta ini, pero ikuan ko nga daan sa side niya, no? Sang mga consumers, ang consumers watch sang diri sa Negros Occidental Partitioning Development, lanong paglantaw nila sini. Action firing line. Sa pihak nga bahin, ang pilapagin ka mga balita sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental, executive order nga nagapalawig sang alert level 1 sa 7 ka mga LGU sa Negros Occidental ginpermahan na. Ginpagwanan ni Governor Bong Lacson. Action firing line. Apang the rest sang mga lugar sagwa no kung magluwas sining 7, ti magapilin kamuya sa alert level number 2. Action firing Bacolod line. City, isa man sa mga lugar nga at least nadala diri no sa alert level number 1. Now isa pag kabalita karon aksulan kay basi luyag ko man ni tutukan no kay kainas ang udto naglupok ning balita di sa Bacolod nga may isa ka persona way labot nga gindoging karnap lang sa lakyan niya, pati siya gindala ti karnaping na abduction pa. Action firing line. Tinanong latest investigation sa pulis. Kaya pag-inchendik ko, ining tawo, daw nagapangulikta, blaksunan, gapustanay bisa online, o sabong, or ano na mo, tayo kumalo ko na, no, exactly na nga, daw siya yung, kung sa hantak pabla, daw siya yung gauyat na sang, ano, sa pusta. Now, ang natabo, wag takbalo nga amuning ginimo sa iya, sino ba lang responsable diri? Now yung baloon ta karon ng latest update kang investigation sang kapulisan. Action firing line. Sang police station number 6 kag nano ang nangin panugyan sang hepe sa Bacolod City Police Office, Colonel Martin. Action firing line. Ang Negroso may 2 ka kaso sang COVID-19 na record sa mga adlaw, 0 naman ang Bacolod City. Action firing line. Aron kay former councilor Attorney Josel Batapa Sige, oy gin-inform niya ko sining hapon nga ang Digital Workforce Competitiveness Bill hindi lang gali kay sa Senado gin-approve sining hapon kuno ning agaw man sa House of Representatives. Action firing line. Ikaw perman lang sa presidente kulang sini, aber. Sa balita gikan sa Bacolod City Hall, kapar din gipalabot kay Mayor-elect Benitez ang issue sa landfill sa Barangay Felisa ho. Action firing line. Pagbalik sang tanan nga bulutuan sa face-to-face classes ginasuportahan ni Councilor Novero. Action firing line. Mga detalye sinabantayan sa panay ng pagpakalagad sa ino palatuntunan aksyon na firing line. Online sa firing line. Pero dili ko nahon ko ni Anay no before ko mag-commercial break, ang update iya parte sa sining refund no nga ginmando sang ERC sa Seneco. We have Sir Winnie Sancho on the line joining us over the phone. Sir Winnie, may gabi. Yes, sir. Good evening, no? Napinagid sa mga consumers ang Seneco nga nagamati sa imo programa. Thank you for waiting no and at least for giving us a chance nga makasugilanon kita liwat party sini. Sir, nakaibalo ka naman siguro no sining panibago nga daw mando sang ERC nga ipa-refund sa sunay ko ang sobrang nga sinuktanay, pero
daw interesado kumabal ano mga backgrounds ni saan uban nagumpisa ning overcharging kag ano pagid ang iban diri nga ma-include sa sini nga sa isang mando sang ERC at the tune of 238 million pesos kung di ko magsala, Sir Wayne. Yes, no, that's correct. Ang kuan ng ERC usually gina-require nila niyang mga electric cooperatives ang template no kada tuig na mag-submit no whether ang ilang charges reasonable o kung affordable or base sobra o kung kulang man, and as a result kaya mo ning resulta niya no it was established nga may ginatawag kitang over recovery sobra no from the year 2004 I think up to 2017 no galing kay atrasado lang ang pag-release no sang order sa amo niya pagtanaw. This is a welcome development para sa mga konsumidor no kag at least bantayan din naton bala kung isakto ang ila sumada o kung computation sining refund na ginatawag kay usually ginabuhin man lang ni sa aton nga monthly bills mo. Correct. Sa siniko no, but we have to be vigilant on this matter kay manti mga almost 238 million mo no kinanglan naton sini bantayan ang amon ganis ni ginaplano art nga kung makahimo blacklist ang natawag nga daw common computation abi no na kung amo na abi ka megawatt ang ginagamit mo per kilowatt hour amo ning nagamit mo kada bulan Pilang refund sa imo? May corresponding refund. Okay. Pero panganta na no and that siguro mga mag-iwat kita sang presko na parties na no. Aha. Ay gusto na, Sir Winnie, so agawon ko sugilalon mo kay ordinaryong konsumidor way na hindi niya kabalo mag-compute niya. That's correct, no? Oo. Kasi pareho sa nagkaroon, may lang ni nabalanta kay may over recovery gali. Kasi kung kaya, kad magnubo ang kuan, ang charges ang siniko, mas linglanes lang nagnubo. Nagnubo sila niya ang kurente, no? So kinanglan bantayan ta, no? Kay man may mga positive kag negative development man siya mo. In addition to that art, Okay. may ara kita nga nagdaog ang union, no? Ang cure sa kaso. So I don't know kung i-appeal pa na. That amounts to mga more or less 200 million man na siya, no? Naman kadukay man siya coverage mo. Kita na na kung anong resulta niya, why man ta nagasiling nga binalimitahan ta ang workers, kasi workers advocate man ta. Okay. Pero ang dapat kung anong himuon sa management sa pagkatubang sining problema. Ang pinaka-importante pagid art nga way labot sining refund ang kit ko salkon bala atong din extend na kontrata naga-charge naman to sila sang natawag natong differential billing mo. Tisang December 2021 that was 280 million. Subong ang estimate na mga 500 million ni siya. And then the last ang 150 million na system loss subsidy. Okay. Kaya kita man ibayad mo. Wala man kita naga no, pero sa amon pagtanaw daw kadlikado sang financial stability sang siniko. Kung Okay. magamunin no. Aha. Pero- Pero collapse lang ang financial standing ng siniko. Okay. Anong buhat na naton kooperatiba? Oh, correct. Kaya siyempre, amo malang na ang koleksyon nila kag ang kung ano dira ang makolekta nila sa consumers, amo malang na ginagamit alin sa sweldo kag sa operation sa Senaico. That's correct, no? Pareho sinisang kuwad sang ining over recovery na collect na nila niya. So, first to be tani, ang proper dagin escrow mo bala art, gin separar mo siya. Kagin preparar dira nga in the event nga may over recovery, mayara ka na pundo, no? Okay. Nga inyong bayad. Aha. Hindi na ako nagpreparahan nila, way takabalo, no? That's why ang question diri ang ginatawag nga fiscal management, eh. Aha. Manti ang aton mga ginatanaw dabla nga ang continued service kag ano sang sineko sa iyang mga consumers no kung karon Kag ako gusto ko man gani pamatian ang press conference nila boss kay
ti kabalo ka, ang Sineco, actually, duway maging kapatuman sa anuman nga increase kung ano, na kung duway man approval sa ERC mo, kisa basi may diferensya man ang ERC, bla? Mangganeho, no? Hindi natin makuha na kaya ang tanan ng mga agency kung kisa, hindi magid makasiling 100% na corrected sila mo. Wala po sinabundol, gidya. Ang ginaayo talang the art, no? Kay amang mo 2000, 2004, Kaya makon mo na? 2017. Oo. Ako lang 2022 mo lang iya makuan. Ti kung magamo na gali, sir, kung mag 2024, ni 20 anyos na ang kausa? Oo. Ang mga Sus, kaso Mariusip. mo, ang mga kaso gani sa niya katulugan na mo daw hindi ta maintindihan bla pero Ang ako mga daw bata lang nga nagagamit ng air conditioning unit, yung una galitong buwas, hindi nakagraduate ng iban sa kuliyo. Pag 20 anyos ka, actually 22, 23, graduate ka na niya sa college mo. Oo. Na, Pero ang Kwan Art, ang focal point lang daya ang present management ng Sineco. Aha. Board of Directors. Paano Yes, sir. nyo matubang? aha, Paano nyo matubang? Dahil Pero- kami, Kwan Abi, for purposes of transparency, Ah. ihambal man kamuda kung anong himuon nyo sa gumuntang no nga ginatubang naton tanan kay kung maghipos mga kabudagan hindi ka mo mag-sticker sa consumers kundi gadugang ang amon yang pagbako no aha. samtang ginatubang sa nga problema. Actually, may schedule sila press conference, boss. Nakabaton ko imbitasyon kay matubang nga management through its manager kag sa mga membro sa Suneco board. Ti pamatian ko ni boss and then balikan ta kaliwat kung maplasta na nila ni at least mabatian ta kay sila ko basi maka-appeal pa manibla sila way takabalo kag magliso naman ng tingkoy sang ERC bla. Oo, hindi ta kay bagong nga administration ng sulod kadamo sa mga changes bala. Correct, Ang correct. ginatubang ka. Pero ang isa ta katanawon Art na nationwide no may impending increase with man sa electricity mo. Aha. The number kay na ni former Energy Secretary Pipilia no. Mm. It will take time. Feeling niya hindi ta ni masulbar dahil overnight Okay. ang problema sa kuryente. Dalaman tada no. Correct. Kamo na ta ang importante nga papel Mm. sa ang board of directors. Labi na gid bala Art ang manager ta si Mr. Picar. Aha. Pa siya mag-meet mo. Itani bala bulubas kugon niya man ang yatingog no. Mm. Raise your voice so that the consumers can hear no. Yes. Kung ano ang imo policy direction. Ah. Kasi kung mag-silent night ka lang daw hindi ta kaintindi daw ka budlay Art. Ti kon ang Sineco president banda at least kon sa ulit ato blas ang unang ginahimo ni Mr. Roy Cordoba nga no nag-create kamo sa transparency nga meeting da nga at least ara kamo da makabayluhanay kamo ideas mga questions ninyo at least ma-resolve dayon maktuhan daw mayo to pro. Kani, no, ngamon man lang sa tuya kung nadayon nabing imuyo, hindi man kami mag-intra sa policy and decision making sa Sineco, Ah. Ang ngamon lang niya nga pabaloon lang kami. Agud to ba si makatag man kami sang suggestion bala, no? Kung ang amon suggestion will taken, kag mayo man lang they will and good. Correct. Pero kung tanaw ninyo nga ang suggestion mo hindi pwede, Aha. ito may himo, no? Yes. Yung importante bala Art may kwanta ni may dialogue. Aha. Yun ang pinaka-importante nga iuli naton Sige. for the sake of good relationship. Yes, i-reserve ko na yung komentaryo ko di sir kay pamatian ko buwas ang explanation nila so that nga mapaintindi ta sa tao kung anong sistema di, kung anong approach nila because of this orders ng ERC. Oy, i-follow up ko lang ni si Imo kay Sunday na ni ang implementation sang new wage order ho. Kumusta sir? Why nagin man nagro sa gabal umpisa na gid niya no? Well, officially, on June 5, effective na niya ang wage order number 26, no? Mhm. Although, ginarespeto natin, Arte, may tatlo ka appeal sa NWPC, no? Ang NBCCI, ang Filipino, Bacolod Filipino Chinese Chamber of Commerce. Kag, I think recently, ang CONFED, no? Doon nag-appealar sila. So, ginarespeto, tanaya. But the appeal, no, could not stay the implementation of the wage order, no? Okay. Tonta lang na yan, nga i-resolve sang NWPC, kag agad to mahibalaan natin kung ano ang resulta. Meanwhile, para sa mga mamumugon nga nagapamati, effective June 5, makakuha na gid masaka na gid ang aton nga sweldo by 55 pesos sa commercial and industrial workers
Ang sa dalom 420, ang sa babaw 450, kaya ang sa dalom pagid 410. Aha. Sige. On that note, Sir Winnie Sancho, salamat ki sa time. Good night, kag God bless. Thank you. Ngayong gabi. Action firing line. Salamat gid sa kay Sir Winnie Sancho. So kung ano man ang sistema sini, anong matabo diri, tibo sulaton ta nga maka-explicar man, no? Ang taga ERC, I mean ang taga Sineco, anong system sini? Ibalon ta na, no boss? Kay mapreskon sila kuno para manitanan kuno sa kayuanta, ba munang mayadi. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radyo. Action Radyo. Action firing line. Kung ano man initanan, because at the end of the day, tanan kita diri nga mga consumers, amo makabenepisyo. Tibantayan ta. Nano ang development, tanong update sini, pag-explikar ba sa Sineco, inatanan, i-update taman kamo nga amon mga ka-action. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod,
Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pasyara tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa
action tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog gramo diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ining sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto. Balik na diri sa inyo para tuntunan aksyon na firing line may kapidra sa kay Ads Rob Jeanette Nening Kalansa Dormitorio kag Shane Anthony, araman si Liza May Melgar, Maria Luisa Albay, kag McKenny Abi, si Jerilina Burgos Antiporda, kag Paul Swat III, maingab iman, Ronnie Revillo, kag Jojo Di Barba, si Siti Sara Ralios Arisgado, kag si Laila Di La Piña. Laong gani si Laila Di Lima, Di La Piña gali. Ayan Soberano, Leia Soyo Baniel Bagtasos kag Marilyn Yosala, good evening. Salamat gid sa inyo nga mga nagamonitora karon nga gabi. Ano pagid ang mga talakayon ta karon nga gabi? Now i-check ko lang ni karon dugay-dugay kinano ni man. Ining report kainang ging kagibot man naton nga may ara iya sang abduction incident kag karnaping as alleged sang pamilya or himata, no, biyabala to kay ina mo, no, sang nangin victim sa sining insidente, kay tiyamakon mo, yung kakita nga daw ay ginman sang, for me kung nantawon ta nga amo gito'y nga ginabdak siya, kag nano, bala, may latest, ini na-locate na, sino ay ang naghimo, sining sa isang insidente, na-confirm na ginman bala, kay siling kubasi kung ginkuha man lang to siya kay may ara mga luyag i-settle or basi kung may istoryahan lang bla. Action firing line. Pare landi ilekso ka tawag pare karon lang dugay ma-call back ko sa imo. Iunahon ko lang ni ang parte sa alleged no kaina sa nasiling ko na nga may ara sang karnaping kag abduction incident. Tiginatutukan to kaina sang kapulisan kay ang tuyo nga at least ma-follow up gid kag hibaluon kunano ang madalom ang rason sa sining insidente. Kay hindi kita luyag nga magamo ning situasyon niya. May mga insidente katulad sinimo Bacolod City for that matter kag anong oras ni siya gin muna bala pag-abdak na nugid ang madalom nga reason. Ini police matter kag aras police ang pag-follow up kag pagtutok sa sining nga insidente because at the end of the day basi bala kun hindi man to seryoso gin nga pag-abdak sa iya galing kit hindi makita hindi malocate kuno pati sa lakyan kag siya mo o sino may dumot o may kaymuan sini sa iya. Action firing line. Tinatanan nagapabilin nga palamang kutanon nga luyag naton hibaluon mismo sa mga otoridad kung ano na ang dalagan sa ngila investigation siling ko duga sunlog manaw o nagligad to in GC may insidente may nabunan patay ti kun way pa na tabo ang insidente hindi mo makita ang alimpuros ang pulis although nakita ko actually sa may NGC ang police station number 4 may ara da sila stationary man kay isa nga patrol nga ara da roving sa site kalinti sa kalaparon blas ang NGC din kakita imo nga kunway sa nag-foot patrol na sige tiyog da kalapad sang grounds mo kung stationary la karon patrol o sulusaylo sa piyang direksyon ti ang mga malain nga elemento nga ara da galagaw nga kun ano ang purpose nila nga naglagaw sa ground hindi mo gid ma-monitor mayo Firing line. Mas lain ya kung may ara gid sa mga pulis na uniform personnel nga ara da nagalibot no mismo sa NG City subong istrikto na ginapatuman
monitoring da sa mga otoridad, hindi lang guro Station 4, di ba? Kung may mga intelligence unit na gindugang da nga magbulig, monitor sa sitwasyon sa NGC ground. Abinod na sa likod nga porsyon, kundi may mga poste actually gasiga na along the main road or ang dalan na bla. Kay nagaserbi na siya nga access road, halin ka diri sa circumferential, halimbawa malapos ka dito sa Burgos Extension, laktod ang iban sa Helvetia, nga subdivision, ang iban dito sila galaktod man sa Villa Angela subdivision, lapos to sa Trinity, Blanga Eskwelahan, magwa to sa Burgos Extension mangyapon. Amo na siya ang mga ruta da nga pwede ka makadikaw sa kwan mo, tuman ka gutok nga trapiko, especially sa corner sang circumferential kag Burgos Street. Ti damo na nagalalabay, pero abinyo dra sa may mismo ground sang NGC sa likod ay purti kadulom, no, purti kadulom kaysa tunga nga porsyon nang ginampangan blas ang kabataan na sang football, purti na da iya way na da suga. Firing line. Ti kabay pa nga hindi na masulit ng insidente, no, kay ano man paglantaon la di may negligence kuno sa part sa mga opisyal dira nga dapat sadto pa ginbutangan na sina galikit dir subong malam because of the alert level 1 nagdamo tao na mo nagligad nga political inong kapamilag-pilag ng tao na hindi man niya pwede nga magkadto da sa mga sa playground nila da why man sa nagalagaw ti subong niya halin sa kabataan pagkantos tigulang asus linagaway imo da nga purte kapin pa kun tawhay ang panahon tawhay ang tiempo wala sang pagtupa sang ulan, damo yagal nagaw da, kapin pa kung gabi, normal lang na. Oh, manini Roger Montalvo, may gabi na si mo, nagamonitor sa galiw. Action! Firing line! Diba, si pa man lang may update kag panugyan kung anong latest nagdangat niya sa kay Colonel Joseph Thomas Martir, ang BCPO director, because at the end of the day, balik man nagyapon sa iya dira nga pagpamuno kag sa iya sining pagserbisyo bilang hepe sa BCPO para mabalaan ta kung ano ya ang mando ya sa hepe sa Police Station 6. Kay sing una may insidente madagani do Station 6 man tong dumduman yung may alleged during the election time pa to kundi may ara sang ginapatuman ang COMELEC nga ganban, linok panay man to gani kunong duwa ka private nga salakyan, why man to inaputan, why man to sang nalabutan, gid kay daw nagtiruhay pero way iguay. Action! Firing line! Pero way man siya nagreklamo, way man siya nangin biktima, tinano to iabi, kay may naglinupok siling sa mga tao itong duwa ka pribadong salakyan, ano to sila nag-exhibition? Action! Firing line! Sige lang kay basi pa man lang maka hatag sa aton sang update si Colonel Joseph Thomas Martir parte sa sining insidente ambot i-check ta si Vice Mayor Elcid Familiaran kung bala nakabaton na siya sining information because Vice Mayor Elcid is part dira sang Peace and Order Council mo, no, sa bahin sang BCPO kada meeting nila ti si Vice Mayor LCD nagaupod sa ila, no, kag bulig at least bilang support man sang LGU no, dira sa may area sa BCPO nga gusto nato ni hibaluon, no, kunano gid actually mga program kag policy direction, especially ti sulod nga umpisa June 30 lain ang administration, no. Action! Firing line! No, take note nga lain na ang mangin administrador sini ako na lain ang magauyat sa rindas ang panggobyerno sa Bacolod City. Online sa firing line! Pero aray sa aton nga linya ang director sa BCPO, the working BCPO director, Colonel Thomas Joseph Martir. Colonel, may gabi si mo sir, si Action Art, diri sa Action Radio Bacolod. May gabi Action Art, may gabi sa listeners sa Action Radio. Salamat gid sir kay kaina pa lang follow up man namon. Actually may mga update magani nga nahatag sang udto kag late this afternoon
si Sir Istupa nung ipis ang Police Station 6. Pero ano sir ang update kinman nga napadangat sa imo regarding sa ila follow-up investigation sining alleged nga karnaping and abduction incident sir? Yes, ang latest niyang updates ako na sining gabi no, doon na-recover na siguro ang salakyan tong Hyundai Accent dito sa may Access Road. So para mo pa mula na ano niya sa akon, na update niya sa akon. Follow up ko dugi-dugi. Okay. So bali na recover niya yung salakyan. Yes, doon mo na. So ano ko pa, i-follow up ko pa siya dugi-dugi. I see. Pero sir, anong imong paglantaw diri may ara gin man abduction kay duway pagin makita no ang nagasakay dito sa salakyan? Yes, amo pa naton gina-follow up with Action Art no, libag na sang aga nakita naman namon ang may nakikita naman kami partial nga ano sa CCTV. But ginaano na pa, gina-follow up tapit man. So anong assurance mo sa mga bakulod nun nga naga-kwan diri sir, ga-monitor karon na gabi sa sining natabo nga insidente? Yes, tinguan tagit na tinguan ginanamo no nga ma-solve ni nga kaso no, kaya hindi man ni namayong naitabo diri agap kagina na kipot lang kami sang muna ni natabo. Follow up pagid ni kagina sang adlaw agahon na gid sila gali yan nagpuli no, dito na sila gatanbay sa ilang sa may bilyaran bala. So early morning na sila nagpuli. So late in the morning na sila permido amo nang ila schedule Oo, doon mo nang ilang schedule. I see. So kabay pa mahatagan ini sang pag-akto sir ano kag masanagan ginitanan kag kun matuod giman may abduction hopefully nga okay lang tong sitwasyon sang sining persona nga na-involved. Yes, so Action Art tinguan gininamon nga maano tanin ma-follow up ta ginimayo ang kaso. By the way sir, sino ganing ngalan ni Stuliwat sir? Ricky Apuhin alias The Boy. Ang iyang pangalan. Bali ang initial kay ina namon tong anak daw siya ning nagatipon sung do may nagasugal o kung nagatay pustahan ay ano man nga gaming dira o kon games daw siya kunong daw nagaserbi abi nga nagatipon isang taya daw mo na. Yes, Action Art amo naman na amo na batian no, information na-gather namon siya siguro siya apataya pangita sa better or what siya ang nag-facilitate sa mga betting sa mga sports game. Okay. So tigaling way takbalo to kuno madalom nga kausa giman kun amo na kagun bala matuod ginman nga may abduction na tabo, may mga amo na blaster no kay hindi pa man ma-establish gid ba subong no? Yes, actually amo pa na ginapadala man namon double gid ang effort para mabalanta gid kuno gid ang natabo. Yes, sir. Sir, isa na lang, party sa NGC, although nga daw napamangkot ka naman sini, pero subong, sir, ara na may pulis na kita makita nga nagalibot-libot gid on foot patrol sa ground sa NGC? Yes, actually, ara na may foot patrol, may patrols pa patrol cars pa bulos-bulos, hindi lang Station 4, pati Bacolod City Mobile Force Company, Mobile Patrol Unit, bulos-bulos na sila. Okay. So kabay pa atong isolated nga kaso nga nagrambol tong kabataan di na masulit sa lugar sir no? Yes, kabay pa sa impose na namon ang curfew pagid since pa nagligad nga adlaw i-impose na namon curfew for minors. Bao salamat gid no. Isa na gid lang, last na gid lang ayo ko sa imo kay naligad bala nakambal si Mayor-elect Albi Benitez sini nga do nakasugilanon kami ni Colonel Martin do damo man siya sang mga concern nga do ayon nga bilang support sa BCPO? Yes, Action Art ang tanan nga station commanders no nag-submit man sa mga wish list nila sa mga kinanglanon sa mga police works. Sige. Sa mga stations kay yung presinto. Bao kabay patani no nga ma-providean man na sang incoming administration. Sir, salamat gid unless may ara ka pa mensahe nga mapabilin or mabilin sa mabakulon nun tonight. Yes, Action Art, salamat gid sa kayunan nga ginhatag mo sa akon kag rest assured your Bacolod City Police Office nga paningwa gid nga masolta ning mga kaso nga aton nga ginahandle subong. Salamat gid sir and good night. Night, sir. Action firing line. Ang tagapamuno sa Bacolod City Police Office, Colonel Mantir. I-check ta lang karon ba si makita man bala ba si
sa kay Action ni Dinabuso basi sa Action Night Patrol karon makita man nila gid ang aktual to sa may area bla, no? Kung ang pag-recover sa salakyan ni kung anong sitwasyon diin dapit kini kay do nakita na siling ni Colonel Martir mo nang update sini nga gabi kay kagahon si Aksonan gali no nano man nga sitwasyon yang aton nga do nagaduga do may mga insidente kung kaysa nang hindi mo makuano. Inablang mga insidente nga ti sa tutuod lang. Actually, ang pulis nagapaninguha man na sa trabaho nila. No? Actually, kapaninguha na. Pero, ti kabalo ka, hindi ba niya mga pulis, mga superheroes mo? Ngayon na ba lang do pariyo kay Batman, kay Spider-Man, nga bisan layo to bla ang sense of hearing niya. May kasinggitan pa kayo ubulig niya, ga-connect na sa dulungan ni Spider-Man. Tidasig ni siya, lumukso na siya, to na to. May lawa siya mo sa mga building. Tiyang pulis, why kita na yung pulis nga may lawa, ya? Or si Batman. But, hindi niya excuse. No? Nga, masiling ka ti, amo ni, sorry gid kay uli na nag-report sa amo ng pamilya, do, so on and so forth. Kabalo ka ti trabaho na sa pulis. And, nagapati kita, hindi nila pagpabayaan niya, no? Basi karon kay si Colonel Estupa, do, ay pagidiyaga sa bat. Basi hopefully tonight, kay sige man guro ning follow-up nila, no, di makon mo bla ang burden aras pulis sa pag-usoy mo. Ang isa ka krimen kung ang isa ka investigator sa pulis why dedication a good isundo na laban-laban gid nga hindi mabalaan kag masulbar ang krimen, no? Kung patumbaya ang investigator nga nag-uyat sang kaso, believe you me hindi niya masulbar nga ti kung tamaran siya karon paano siya mag-investigate to pabayaan niya o kaluluoy ang pamilya sa mabiktima. Action firing line. Teka bay pa maplastan ni, ma-follow up kag mataod-taod ni tanan ano mga missing link diri at least to identify kung sino ginman ang may kahimuan sining insidente ti ma-follow up sa pulis. Ti pero pareho sinisubong nga dreaming kay mo most probably itong nag-report nga daw nubyan niya basi may ara man to ideya. No, makahatag information inputs pulis nga mo tong makagiya nga madakpan kag matultulan kundi ni most probably gindala ni ang lalaking subject o kunangin victim sa alleged nga abduction. Yung salakyan niya again suno kay Colonel Martir ang niya report latest nga nabaton kay Major Leo Estupa sa Police Station number 6 na locate na recover na ang salakyan. Hopefully magamit ina o kung amo na siya ang basihan sa follow-up investigation nila para mabalaan tagid, no? Kag kun bala nanong mga backgrounds ni prior sa insidente ni mga pamahog ni sa persona ni o sinong posible ka may arasang dumot sa iya da kung ano na amo na aton o si Saon. Si Jose Mungcal Torillas Nalbagan may gabi sir. Salamat kida kay Bibi Gregorio Yulo sa poblasyon DSB. James o Jetrok ni? O sige, may gabi ko no, pamilya Perez kapamati, sag Lagranja, Lacarlota City. Alas 8:10. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Los Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.
sa inyo. Nimya Tiba kag Sakay Utay Benedicto sa Victorina Heights, Mansilingan, Isabel Arnaiz kag Christian Rivera, Maymay Laina, Sunday T. Sinuro, Neil Malandahay kag Giselle Guillem Mamigo, araman si Elmer Bidavid Balboa. Firing line. Oy, sa Biyernes, gali first game o game 1 sang NBA Finals, no? Sige may coverage diri sa Action Radio Bacolod, bantayan nyo ang mga Pinoy kita, height naton limitado lang pero mahilig kita sa basketball. Firing line. Subong, duga kinamog pa pati coaches, no? Ang development sa nga ginahimo sang gin-task nga bangin coach sang Gilas Pilipinas nga si Chat Reyes, ara imo bombardiyo sa iya pamasol sa itong natabo sa Indonesia nga sa Vietnam lang ang enkwentro nila to sa Indonesia nga napirdi. Kaluluoy si Chat Reyes ang balbal kay kuno pigaw lawlaw kunong pang-coach niya. Firing line. Ay, sadya. Pero basketball iya mahilig kita nga mga Pinoy. Ilang taon ta niya, no? Sa Friday, sino mang ibabaw kay dito ang mahinampang ini sila mo inkwentruhan na ini sang champion sa Eastern kag sa bahin sang Western Conference Finals ang mabungguanay. Tinagbalik naman sa finals ang kuano, ang Golden State Warriors. Kapin pagid si Klay Thompson do amat-amat na nga naga 100% ang yes ni performance. Tidwa sila Steph Curry gani ang magkuan sini magtimbangan ay ayawan ka depensa sumumi mo bag-o pa nga player nga mga maayo man dara sa kuano sa Golden State, no, nga bulig naga-supplement iya sa offense sang Golden State. Tilang tawon ta niya galing kiti bilog ang bulan, di mo may baluan kung kaysa depende man sa kondisyon sa player mo. Firing line. Mayara man kung kaysa bisan ano mo katanda ka kung magtira ka kag mag-shoot sa bula kay ang dribble wa ini giniisip sa basketball, kinahanglan ang pa-shoot mo ya mo. Ang isa sa matanda nga mag-shoot sa basketball si Christian James, galing kay way gampang. Siling ko na ano yung ginakuan mo na shoot mo ba si baseball bat ina iya? Ti baseball gampang mo. Si JM ya mo to mahilig sa basketball. Siya tong nagaguba sa rings takuling Makon mo kabit sa kuno yaon ka panghinta ka bangko si Councilor Lidiglis Gonzales kay butangan hindi siya ka panaog. Nag-slam dunk. Pero hindi siya ka panaog sa ring. Pero tiya si JM galing kay ti onlive siya. Tingala ko si James nga hasta pa buwas sa udto siya kuno. Firing line. Mayo ba na? No, anyway, check ta lang na. Basi kon ari okay gusto ko ni baloon sa Senecco prior sa buwas ang schedule actually to address sa sining issue iha. Tandaan gid parte sa order sa ERC nga ti i-refund nila ang sobrang ginsukot sa consumers anong sabat din nila buwas sila mapapreskon sa alas 9 sa aga. So, pamatian tanabuhas ko na nung explanation nila dasang management. Firing line. Kati importante niya, once ganing nga issue sang kuryente, basic necessities, tanan kita apektado nga nagabayad sang kuryente, tandaan tagina. No? Para na blakon presyo sang gatong gani, may pagtimbuok, may naganubo, na apektado man tagyapon sina. Hindi kita makadinay nga tiyan mo ng sitwasyon niya mo. May mga domino effect. Ti bugas, mga nagapanguna balaklon sa merkado, once gani amo na tinaas, ti tapos kita, no? Amo ginang delikado da. Firing line. Ti okay na lang. Kay kainan na set ko na si Mamalo, kay may one bill policy sila actually nga ipatuman. Kay may disconnection na niya iadaan kung hindi ka kabayad. Abi, one bill policy sa Senecco. Tinag-new normal na mo. Sa una to, during the pandemic, kita mong iban, kainaw may nagsaka. Di kido, year 2020, pang iban nga way mabayaran. Tigi na isuan sa sang balayran niya, siling niya, nano ni Sherman, bayaran ko man siyang una. Sigo basi kung lipat ka lang kay pandemic na iyang atsimpo. Firing line. Siling ko nakagawa ka that time, kabasi kung way ka man imo ya sang vaccination card, o kung way ka man imo sang Q-Pass, o
Remember nga sa itong ipaunta to sang himugasa gid ang bayaran na is kuryente, pero mabalik to di siya buwas kasi niya update ko bisa sa Seneco, tiupdan ko siya buwas ha. Action firing line. Alas 8:27 na, ang patrol karon basi may update ha, after nga ginambal ni Colonel Martir nga may ara na sang latest update siya nga gabi nga nakita na tong auto, ang patrol proceeding sa Station 6 tira to follow up mismo kay Major Leo Estupa, tibalon ta na. Kaduan ko lang aksyonan si Action Dale Salazar ang balita sa Bacolod City Hall nga ma-update antes karon ang patrol sa last and final stretch no sa aton sini nga pangalagad kay parang may baluan tama ng update kikan sa Bacolod City Hall nga ma-reporto ang balita diri nga ginpalabot sang kapitan sa Felisa kay Mayor Elect Benitez ang issue sa landfill sa Barangay Felisa agoy ang balita bala dira nga kuha nagid kuno do ka puno nagid daya do ka budlay nagid sa sitwasyon sang landfill. Action firing line. Actually guwasinan hindi man na gani kung ako gani palantawon na personally blado hindi man na sanitary landfill nga asto kon nga mo na kuntani ang pagplastar niya blakit di do open dump site man sa gyapon mo o gatilingob balang gyapon why gid niya mapatuman bisan din nga LGU do failure bala mo ang implementation kapag patuman sang segregation nga ginahimo no sang tagsa ka mga gobyerno duway gini blay naka-complete duway gini malabot sang una to ang parti pagid sa ginimo sang DILG nga mando pagpanghawan sang mga nagaparking sa lakyan sa Madalanon remember grabe man to no dumduman nyo mga sidewalk gin panghawanan subungan ay under the new normal do matamatan balik ang mga vendors sa sidewalk. Action firing line. Clearing operation to damo to gani nagkala kwan pro suspender nga mga kapitan to kay tiwayan nagperform. Action firing line. Pero ibaloon ta kunano gid exactly ang gid palabot nga concern sa kapitan sang Barangay Felisa no sa kay Mayor Elect Albi Benitez kag pagbalik sang tanan na mabutuan no sa face-to-face classes pero I think siguro matigayon niya sa next school year na lang kay binabilin pila naman lang nabilin bag-o magtakop ang klase sini nga tuig kag sini nga school year di siguro ang ginagamit di o kung ginapatuman nga skema o strategies ni peda mo lang na limited face-to-face pero asto sa kabilugan kag expanded face-to-face na tilain naman nga istorya basi kon next school year na ginina matabo. Yaring report gikan sa Bacolod City Hall. Action Radio City Hall report. Let's have Action Dale Salazar sa aton nga linya. Action Dale, may gapi please kamin. Action Art ginpadulungan ni Bacolod Mayor-elect Albi Benitez kaupod si punong barangay Ramon Hardin sang Barangay Felisa ang sanitary landfill no diri sa may syudad sa Bacolod. Action na Art kung madumduman mo Action Art tiyang landfill sa karon gina-manage ni siya sa gihapon sang IPM Construction and Development Corporation until December 31 2022 pa ang ila sa nga kontrata kaupod ang LGU sang syudad sa Bacolod. Action Art so according kay Cap Hardin iya siniginupdan si Mayor-elect Benitez dito sa area kada nasaksihan Action Art nga full capacity or loaded na gid sa mga basura ining landfill sang syudad especially ang cell number 2 no kay kung madumduman mo Action Art under Lenavi administration ang cell number 1 napuno na sa area totally closed ni Action Art nilang ni mahabuyan ang cell number 2 do puno na pero dira sa gihapon nagahaboy sang basura ang IPM Action Art ginatangkas-tangkas ginahipid lang ini agad makita mo dira sa litrato nga gini-post sa official Facebook page ni Mayor-elect Benitez makita nimo ang nagatambak nga basura dira sa bahin sang sanitary landfill. Action Art ginpahayag ni Cap Ramon Hardin sa Barangay Felisa nga ongoing sa karon ang construction sang cell number 3 nga ginapaabot sa August 2022 ginapaabot Action Art nga matapos makompleto ining pag-construct dira sang cell number 3 kag diri na igahaboy ang basura. Action Art pero isa diri sa mga concern ni Cap Hardin nga ginpalambot kay Mayor Benitez nga Action Art nga ang concern diri sa barangay
nga basi wala na bala sa mga investors, developers sa magsulod sila sining nga barangay bangod sining sitwasyon sang landfill dira sa area sang barangay Felisa Action Art kag ang concern nga allegedly nagatagas ang tubig dira sa landfill pakadto sa kasubaan dira sa area sang Felisa. According diri kay Cap Hardin, anuman ang plano sang Benitez administration angot sining landfill action art as long as makayo, mangin maayo, makaganyat sa mga investors kag iban pag action art handa nga magsuporta ang barangay council sang barangay Felisa para gid lamang masolusyonan ining madugay na nila nga concern kay kung madumduman mo action art sadto nagpasani sang resolution ang barangay Felisa nga nagapamatok na action art nga dira pa ihaboy ang basura sa landfill kag nagapamatok man nga ti ang IPM amo ang mag-manage sang sina nga landfill sang syudad sang Bacolod action art. So nagalaom diri si Cap Hardin nga hopefully pagpunggos ang Benitez administration may maka-entertain action art sang pila diri ka mga kompanya nga makahatag solusyon at makasolbara sang ila sining problema action art kay gin-informan si Cap Hardin ni Benitez nga mayara sang at least 5 ka mga kompanya ang interesado nga magbulig regarding sa concern kag issue sa basura diri sa may syudad sa Bacolod. Pamatiyan naton si punong barangay Ramon Hardin sang barangay Felisa. Hindi ko na yun namon pero sa imo nga pagtungko naman nga kung pwede na hindi na amo na siya nga pag-manage ni or nga para bala nga ang mga tao nga willing pati ba nga mga investor sa Felisa, ma-invest sa Felisa, isali mga na-donor pero hindi man bala magnalain at naganubo ng baliyo kung dota sa Felisa. Bakit nga amo na makita sa mga investor dere nga dulaan din sila gana So, tayo mo ito gilayo ko siya nga may makamila sila ganyan na makontakton nila. Kung nakita man lang namon nga may development sabi, nga hindi na magsaka ang basura, magtaas ang basura, nga manging mayo, magbilang nga mayo pagmanit sa mga namon. Tayo mo ito natinguhaan naman sa iya, manifestasyon nga pag-uon boleh tayo lang hindi namin ang muna pag sang site natin paggamit pag sila mo mag-propose sa iya nga mga company daw 5 na ganito company guro nga propose kay General Dima regarding sa site nga gusto man magkuha sang kontrata dira sa aton landfill para nga lagi mga puro nga company gaton ano tang sang tin kung ano ang bagay anong pwede nga mangintip sa barangay Felisa sa site na ito na pwede nga mangindaw sa ginayo na mundra kaya tunaan pa man nila. Action art na batian ang tinog ni Kapitan Ramon Hardin sang barangay Felisa. So muna to ang ginalaom na hopefully under Benitez administration na masolusyonan ining mga concern nga gina-raise sa mga pumuluyo kag sang barangay. Sa iban nga balita dito okay tigon amo ng sitwasyon to nga nakita ko dire kay nakakadto ko bala Action Dale sa location dugay-dugay na gid mo mga siguro anong tuig nang nakaligad. Yes, Action Art. Kaya sulit yan mo na bisan puno na ang cell number 2 wala man sang choice Action Art ang IPMCD kundi pangitaan dira sang pamaagi nga mapaigo dira sa gihapon ang mga ginahakot nga basura sa sining nga mga tinionin. Hopefully matapos ang cell number 3 at least ma-manage dira sang kontraktor sang IPM-CDC kag mangin maayo ang sitwasyon sang landfill Action Art. Special Action Art ang dalan bala going sa may landfill sa barangay Felisa. Kaya ang concern din ni Cap, dapat ang mga nagalinabay dira nga mga truck dapat may mga cover bala ang ang dump truck sa IPM-CDC para at least kung maghangin hindi magbinakta ang unod sang ginaula nga basura dira sa landfill. Kaya kung madumduman po may mga pumuluyo man sa area sang barangay Blumentritt, sa area sang Ciudad Zambago ang nagareklamo man nga allegedly may mga baho nga sila mahaklo, nag-apekto sila sa niigayong lawas kag ginatudong nga rason dira sa area sang landfill Action Art. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall, ginkuadri natin sa reaksyon si Councilor Renesito Novero regarding sa pronouncement kag pangabay ni Dapat Secretary Lino Briones
nga kung nahimo tanan nga eskulahan sa pungsod Pilipinas magbukas na sang face-to-face classes sa masunod nga school year 2022 to 2023 Action Art. So according sa chairman sa Committee on Education, Councilor Attorney Novero, sunod siya ang Bacolod City nagakaangay na gidman nga magbalik ang face-to-face classes kag ready ang syudad sa Bacolod, especially nga effective ang mga tikang nga ginobra sang LGU sa syudad sa pag-control kag pagpahaganhagan sang COVID-19 cases diri sa syudad sa Bacolod. Pero pahanomdom sa gihapon Attorney Novero nga bisan magbalik kita sa face-to-face classes, hindi lang magkumpiyansa, hindi lang magpinagusto kag kay ara sa gihapon ang pamahog sang COVID-19 Action Art. Aring tinog, Action Dale? Councilor Action Art. Ayoong ko lang anay, okay na lang guro kay si Action Eden may update sa apuhin tublang na gin-allege sa abdako. Sige. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Ayos, sorry gid kay Action Dale kay luyag kumanta ni pamatian tong hambal ni Councilor Novero, pero aring patrolo may update kita, no, parte sining abduction and kidnapping incident as alleged sa nagpa-record sa police. Ti mayara sang developing stories nga luyag nato ni Baloon sa report sang patrol nga ilagid ginpadulungan man karon nga gabi. Patrol reports. Sa update sining nga balita, let's have Action Eden Abuso. Action Eden. May gabi Action Art, live kita karon sa bahin din sa Police Station 6 kung miin kaupod naton si Police Captain Leo Estopa para naman sa update sang ginaligar abduction tubala kagina sang aga. Actually, Action Art ari man di ang victim naton, pero nagpangabay lang nga hindi siya danay maghatag sang palayag. Pero with us is Police Captain Leo Estopa regarding sa update ni Action Art. Sir, good evening. Live sa Action Radio Bacolod. Sir, kamusta mga alas ano ni siya sir na kuha ang aton victim kag ano ang ginhimo sang police station number 6? Yes, Action din mayong gabi si mo kag kay Action Eric Action Lani. Nakapatigayon kita ni isang pag-conduct man sang follow-up investigation kay may nag-inform man sa aton at isang yaman pamilya nag-inform nga nakitaan ang salakyan ni Mr. Ricky Von Apuhin along Economic Road sa may area sang Sumag. Kaga tigayon natin niya makadtuan kita mismo personal kaupod mo natin nga personnel sa Station 6 kaga atuman dito ang sa personnel sa Station 9. Ang amon lang na tigayon ni around 7:30 sining nga gabi na recover tong salakyan kaga apan sa investigation na may nagpanawag sa iyang live-in partner si Ricky Von Apuhin nga atok siya dampi sa may area sa Andika Home sa may kay nagsakay sa taxi from Bago City Cemetery dito siya kunogin according siya ginbilin sang wala pa makilalaan ng mga suspetsado. Nagsakay sa taxi ni pabilin to siya. Nakita ni man ang iyang auto. Kaya ato naman to mismo ang mga pulis na nagpalapaw lang ni siya galing. Amo to na nawag siya kay possible na kulbaan siya according siya. So far ari na sa subong giano na lang namon ang medical paano na lang kami patawag for medical niya. Para at least ma-check man niya nga tentangan. Kagari naman niya family. Bali sir, ang iya auto ari niya sa Sumag area ayon sir no? Yes o. Ang auto sir facing pa going south sir or ari sa piyak na lane pa Bacolod? Dara na yun sa may Economic Road. Kaya going na siya kung sa area sang Pangtikahog. Okay. Tagbase, sir, ang aton, sir, na victim, nagtawag sa live-in partner niya using iya man cellphone. According siya ang cellphone sa taxi driver, kag na-contact mo namon ang taxi driver. Amo to ginsakyan niya, amo to mag-operar man sa amon. Kag subong
ari di ang victim safe siya, unharmed siya, wala man sakita namon na wala man mga lastra siya nga lawas. Ari naman niya family. Po naman. Sir, based sa initial investigation nyo, alleged lang niyapon, sir, abduction or makonsider na naging siya, sir, ng abduction? Consider ari na ito na victim mo. Si ano na namon, i-follow up ni kay Japon with regards ni sa unidentified ni na mga persona. Kaya ari man si Sir Ricky Von, makabulig man sa amon ni sa pag-imbestigar man namon. Victoria man ko siya, kung ano man dang yang mapamutsyag, amo kita ko ginamon na pasalamatan mo siya. Ang gid ko na natabo kagina, sir man, pag halin dito sa place of abduction, sir, ginbutong na siya gulpi or ano nga siya? Wala rin siya, according siya, wala man siya na rupod, wala siya dayon, kaya na according siya, ginpusasan siya. Kamutagin sa kahit sa lakyan, gindala sa wala na niya na balaan nga lugar. Pinagid ka suspect? More or less mga 3 to 4 unidentified na sakay sa Innova. Tapos may another person pag yun, nga nag-drive man sang iya sa lakyan. Kasi malang to sila muna nakita na doon sa initial na CCTV. Then ano, sir, ang natabo man sang pag ano siya, pagpapanaog siya, gintiklo na sa papanaog o kung ano sitwasyon. Para ang sigaran pagit naton, follow up pa ni naton. Ano pagit pag may bago pamalan ni ganta siya time na pagit na mga detalye. Sir, lastly na lang, may ara na palayag sa inyo ang victim kung may ara siya suspects in mind, sir, kung ano ang motive or reason sini, sir? So far, ang ginagawa sa victim, wala pa siya kapalayag kung ano gid ang reason behind. So yan gid na naging kuha siya. According sa iya ni kay sa initial naton with regards sa illegal drugs, pangiwala man siya. Sir, on the part sa kapulisan, knowing may amo na ni nga tabo, after sinisir sa investigation nyo, after sang medical niya, mapuli niya sa ilabalay, ang pulis naton matag assistance nga ano sir ng sitwasyon to keep him safe. Coordinate man to sa family niya kag napasalig sa na masis mo kita ari naman ang iya family amo na coordinate man sila sa aton. Alin pa man kay na kita mismo personal man assist sila kag himo man sa investigasyon naton. Sir, what are the possible cases nga may mapasaka sa suspetsado? Pwede na makapasaka man nga i-check namon with regards sa abduction case sa masulod man sa carnapping and dalaman niya nga sa lakyan. Sir, parawagan na lang sa base may mga listeners kita or mga audiences kita nga may idea, sir, sa natabo. Kung panawagan man kami makabulig sila with mga information with regards sa aton nga pagkandak man sa investigation tidako ginabulig. Kapasalamat man kami sa family sa victim kay kooperar lang sila kay sa mga tao man na ang gatag sa informasyon. Thank you, sir. Action Art, any more question kay police? Wala na gid man, pero anong oras ganito sa liwat nga nakalabot na Station 6? 7:30 p.m. nakabaton gabi na. Sinina. 7:30 p.m. nakabaton sila sang report angot sa sining alleged abduction. Kag nagkadto to sila dayon ni Sir Estopa sa lugar, kag amo ning dala sa dayon sa Police Station 6. Action Art. Pero hindi prote ang abduction ni alleged abduction do kay na pa man siya kagahon mo, no? Yes, correct, Action Art. Pero amo lang to ang palayag kagina nga ginapatagaan pa nila investigasyon kag we understand man ang sabahin sa aton sining nga victim. May tani ko ng victim na makaistorya. No, kabalo kita with your respect sa iya kay basi may kulba man gina siya sumunga ginabatyag. Basi may ara man na siya diya kung sino to responsable kagin pusasan sa kuno ti sino nga otoridad to yang ang may pusas mo nakita ko police. Number 2 security guard. Amo naman may mga pusas mo. Ikaw abi? Oo, so far subong Action Art traumatized pagit gani man ang aton sining nga victim. Pero actually pero nakita mo siya personally kung kumusta siya? Yes, ari di sa Action Art actually sang istorya ta kay Sir Estopa ari man siya sa tubang ni Sir Estopa nagpamati man gani.
Okay. Wala tong tagura kay basi matag man na siya sang official statement gid kung ano gid man ang natabo. Paano to natabo? Kay kuno 4 ka tawo daw mo nang nagwa sa balita primero, di ba? Correct. Sakti subong action art ready gina-check siya sa DRMO. Pero so far sa pagtan-aw naton siya in plain view wala man siya yung mga pila sa lawas or wala mga lagob o kung wala may mga ganahinabok. Pero amo lang to action art timing naka-timing gid siya gani sa kabalo ka naman sa may bangga patio sa may bago laka lang ina day may makalabay nga taxi o kanano pero amo to hambal niya nga nakasakay sa taxi hasta nga nakabalik diri sa may sumag. Sa good thing man nga nakatawag man siya sininga live-in partner nga naka-coordinate diliwat sa police station number 6. Ay, sige. Wala tontang tiyempo. Basi magka-follow up ka pa na karon kag masalsal mo na kay aksyon ni Eric magbanwa sa mga nagapalamangkot la. Yes, Action Art. Live diri sa gihapon sa may police station number 6, Action Ida Naboso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Salamat gid Action Ida Naboso. At least finally, ako pasalamat kuya nga nakabalik na siya nga safe and sound, no? Kag ting allegation sining victim gindala siya dito sa ginbilin ginuigit gipapanaog sa Bago City Cemetery tika laka na daton sa lakyan nga lalabay damo sa lakyan nga private even di Pasay pero kuno may nakalabay to nga taxi nga motong ginsakyan niya ang sementeryo na pwede na ining parikta sa Bago may sementeryo man na nga part yapon may ari man di sa piyak sa publiko nga inang may sementeryo man. Depende na kay ang pulis hindi man na pwedeng pabayaan sa pulis. Kag padaluman kay imbestigahan kung ano exactly ginang na tabo sini. Tinakapauli siya ara na subong sa kapulisan ang further niya sining statement amo nang hulaton kag kung paano padalman sang pulis station number 6. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi malaki pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pasyara tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Ayos way naging tiyempo, hindi ko malabutan ng mga mensahe. Karon na lang paliyoga sa Action Night Patrol program with Action Eric Magbanwa. Action Firing Line. Sa ngalan ni Action Marlon Hinovia, ako naman Action Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.